Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Lunes kita Hunyo 13 tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi lakip na ang mga nagatutok nagamonitor via online. Kumusta kamo? Mayad-ayad gid nga sa aton sini nga magka-aksyon all over Region 6 sa bilog nga Western Visayas. Now, kumusta ka mo mga ka-aksyon and welcome to the show hasta kitatak na alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa mga Ilonggo nga ara na naga-istar, nagatrabaho sa guwa sang pungsod, mga Ilonggo nga mga OFW, good day sa inyo. Anuman nga oras inyo ginamtangan, bisan diin ka nga bahin sang kalibutan, basta may available nga internet connection, pwede ka gid diri makamonitor. Aksyon Hotline. Ang nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor, mas nami kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga presentation. Monday kita sa nasiling ko na. Oy, sa nagaulat-ulat sang NBA, buwas kita ay sa Game 5, no? Di mabalaan tanan ni kunanong matabo kay patas na subong ang ila sining scores ang duha ka mga team nga nagahandom nga mangin kampiyon sa karon nga tuig nga paindis sang ukon sa basketball. Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iyang nga aga baw kahapon kundi Independence Day, Happy Independence Day sa tanan. Now, kahapon, kundi nag-collapse si DND Secretary Lorenzana, kay portigali kakapoy siya kag do kainit gid sang panahon. Kag bangon sang schedule niya nga naglagaw pa siya kundi into nga bahin sang pungsod, dohalin pa siya sa iban nga lugar, no? Nga may mga invitation, tinag-collapse siya kahapon, grabing init guro. Kag basta may edad ka na mo ng budlay. Aksyon Hotline. Di kahapon, dala ini siya sa hospital. Actually, pahuway kag ang update karon nga aga stable na ang iya kondisyon. Na, mo ang pinaka-latest nga update. Ang nakayuhom ko aga pang balita, ariyo, abikuan ikon laglahog lang kay sa Kalinog sa Iloilo to iyaho ang nakita ko tuod sa ila sining page. No, sa Kalinog, ang binangon nga ginauyatan sa ribulto ni Andres Bonifacio na dula ay naano mga ribulto lang ginakawaton pa, pati Independence Day daw may mga kawatan pa. Aksyon Hotline. Inang lighter side bala sa balita pero silang ko daw gintiming man niya nga ba sinugay na nadula na yung binangon kapon lang na talupang dan. Aksyon Hotline. Araw-araw kamo inyo binangon na gina kung ang binangon ni Papa Isyo gurong inyo diri sa aton dito sa Isyo Blas Kawayan sa Amunda na sa likuan gid. Tilawin nyo na kay kadako na sa binangon ni Papa Isyo kundi matab-tab taludton nyo kunali lampusan kamo sina. Aksyon Hotline. Pero sa gihapon ang pagsaulog sang Independence Day isa ini siya nagahatag no sang maayong kuan sa aton maayogin nga indikasyon kag isa ini nga pabakod sa aton nga mga Pinoy nga bisan ano man niya ang mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kabuhi mapagros kang mga bato kita agud ipakig-away ang aton nga demokrasya no amo nang pinaka the best galing ti subong ari ako ang ginaaway ta hindi lang niya sa pagpanakop sang iban
nga mga rasa ako nasyon ang isagid ka masakit no subong nga aga nga bantayan tabwas actually ang pag-imponer sini or ang pagpatuman ari sobra pa niya sa pagpanakop sa iban nga nasyon kay kita mismo diri ang maapektuhan panibag-o na naman niya nga oil price increase. Tibuas ni ho ipatuman ti kon may kulukwarta ka dira private kaman nga salakyan or PUJ mas nami makapangumpra or makatugong ka nga daan no kay tibuas another set of increase sa petroleum products. Hotline. Tinano na lang ni matabo sa aton man kung magamuning sitwasyon is it true nga most probably ang ginalantaw dili laboton gidana isa ka gatos ang kada litro antes mag-take over ang masunod nga administration comes June 30. Wow, siling ko masakit-sakit ini. Tinano ni karon ng epekto kabalukalin sang una ang konsepto gid basta gani magtaas ang petroleum products ang domino effect sina tanan halos nga balaklon sa merkado matimbuok man Action Hotline. halin sa pagkaon no ina basic ginayang kinanglanon naton bugas nga mga commercial rice niho o ma-increase gina siya kay ti siyempre bawion man na sang mga komprador sa mga naga pinabakal sang produkto mga utanon no inablang ginahalin tos kanlaon o kung gina-travel halin sa kanlaon ginakumpra kundi dito nga bahin sang Negros diri lang ang istoryanta Negros Occidental timayo kung ginatugong ni sang mga tracking na ginahakot nila kay iban mga tracking kadalagko na ginaya mo o mga dikarga nga ginakargahan nila na pagkadto di sa aton ti ang ginatugong sila hindi tubig kundi krudo or gasolina. Action Hotline. Tibuas tugang naman ni sa lulukduhon, hindi lang ni actually driver, hindi lang ni kay owner sa salakyan, kundi pati kita nga maordinaryo nga mga pumuloyo, sigurado nga maapektuhan sining panibag-o nga increase sa petroleum products. Action Hotline. Daw sa lokal gihapon anong pinapagid ka madalagko nga balita. Anyway, siling ni Gov Lacson niya sa Negros Occidental siling niya why kuya plano nga magsunod dito sa advisory sang Cebu kaya hasta subong balado hindi gid dia subong mahibaluan kay dapat sinikuntan ni ang National IATF kag provincial government sang Cebu istoryahan na lang ni nila ho ining partibla sa konflikto sang mga mando kay kabalo ka ang National IATF kundi during the emergency situation because of the COVID-19, nagtipon, naghimo sang espesyal nga daw monitoring team kag advisory council o kung makonsider naton nga daw sila niya abi ang espesyal nga grupo National Interagency Task Force. Task Force sila mo. Ang ila sini papel amo ni siya ang pagpatigayon sang halin sa assessment, no? Ang mga pagtuon anong mga tikang nga himuon, sila ni ang bahala da, sila ning ang naga-asikaso sini. Subong kundi nagnubo ng cases. Ang isa kadako nga problema kay kundi ang iban ni nga local government unit para sa ila ti do ka kuanabla unnecessary na nga mag-usar pagyapon halimbawa sining face mask optional na siya kung open spaces. Action Hotline. Ti karon no kay may reaksyon diri bisan ang pulis to sa Cebu do hindi man pareho ang ilas ni mga statement no daway man nagaalalangot. Pero ang hepe, ang ilagi diya nga no, kung sa aton di ba nupo, dito ya TCPPO, Cebu, Provincial Police Office, kambali nga kung anong aras kasuguan, amo nang sundon, tiyang iyo ni, mando na sang LGO, nga may araman sang local autonomy or kinamatarong ang isa ka probinsya. Action Hotline. Ay, ti subong yang gwasi ni, siling kubasi na tandog lang ni, ang bugal dira sang mga taga NIATF, ang mga agencies nga kabahin dira, no?
base siling ko naglain yung buot nila kay nung mato-mato iya si Governor Garcia nga way nagpabalo sila to. Abi istoryahin no lang na hindi nyo napagpadakuain na. Don't tell us nga base kung may politika naman da nga masulod ha. Action Hotline. Kay at the end of the day, no balita nga daan sumong nagtaas kuno mo ang cases na naman all over the Philippines kung COVID-19 ang pagambalan. Di siling kunwa manik bagay, hinali ganito mag-spike ang cases sa Cebu, mabasulan ni si Gov Garcia, ang balon sang inaitif, na mo na kay gamato-mato kada. O, galing lang ang aton punto mo man eh. Ano galing niya ang sitwasyon kay bisan ng aton DOH Secretary, kung kay isa katamimi, way man gagahod, way magambal. Amo na problema si Agid kay ti kapin pagid subong outgoing ng administrasyon nga gina-updan niya. Ti pinsarabalin siguna, yado ka hina gidiya sa kay DOH Secretary Doki. I'm sorry pero doon mo ng observation kuya. Action Hotline. Nga daw maayo pa mag-explikar kag daw may ara pa sang panindugan kag mga inang statement gid bala, no? Ang pila ka mga ahinsya sa gobyerno like for example DILG o nga kabahin sang task force kung kaisa sila pa yung siligmundo may authority nga magambali imbis nga ti ini eksperto tani sa kayang lawas ang dapat mamuno di mo. Action Hotline. Pero ipadalman ta na karon ano pagid ang mga balita ari ay siling ni Mayor Bing Lunadia Truth Commission nga tukuron sa Benitez administration no problema siling yan no problem. Why ginaya problema sa amon? Why mga media sige natago sa Bacolod? Action Hotline. Aber lang tawon tani ha kay ang Truth Commission ang tinutuyo sina i-review ilang tawon nila ang mga transaksyon sang Lunadia administration kag ti kunano ang mga recommendation sa ulihi ano ba lang komposisyon sini? Why pa man maplastara? Kag hindi kita magdali kay ti June 30 pa man masulod no ang bag-ong administration. In fact, ari pa lang kita sa transition period. Action Hotline. Ang Negros Occidental as of yesterday, ang latest update sa COVID-19, may 5 ka magkaso sa Negros Occidental, 4 diri ang Bacolod City. Action Hotline. Amo na so para no kag ang pila ka ma-update karon sa probinsya hibaluon ta lang na kay ari ho ang pinaka-importante tanan abinyo na no dingge unahon ko ng dingge bla karon i-set ka daan base action doors matawagan mo ka daan si Dr. Grace okay na siya kay gusto tani baluon ang update kay Singkang and Estefania for Bacolod City ang nagpanguna last time mo sang May pato galing nga kwan or June pato nga mga data ti gusto ta i-update or May pa nga data ato ti subong kumusta na nag-drop na gid man ang cases. Action Hotline. Ibaloon ta na ang aton sini nga pagpangalagad karon iyang Lunes boylong nga ginadulong sa Inos Kalwan sang Director Alfreds Pure Mango
Alas 8:20 na, unahon ko lang ni karong party dengue no isay containing party petroleum products kay di after ginpatuman last 1 week no after the implementation sadtong wage increase no pagpatuman sa wage increase actually sa Miyerkules paniho ang pizza 15 nga dapat dira mag-appear sa first iyang payslip o konsweldo sa mga mamumugon ang increase sa ila sweldo. Action Hotline. At tandaan nyo ginihas, tanan nga mga mamumugon, ang inyong increase or ang inyo sining nga batunon, kag mabatyagan nyo ang pagpatuman sang increase sa sweldo nyo sa mamumugon sa pribadong sektor, ina sa palaabuto na ang Miyerkules, Hunyo 15. Now, gusto tani kuan gid sa inyo, kay siling ko basing iban nga ambal na blang kuan haw, siling yatisan og yung patuman, ni 15 pa na sa first ninyo nga sweldo, sining June, no, ang first 15 days tidra baton kamo kayuhan mo o tidra na ninyo makita ma-appear sa inyo payslip kung pila ang ginto patuman ti siling sang doli dihugot sila kun mamonitor siling sang doli may ara na sila sang monitoring way makunuuntat hopefully nga masigi-sigi na ini ang inyo nga mga pagpatuman sang pagmonitor kag compliance bla no para mabalaan kung nagasunod sang husto ang mga negosyante. Action Hotline. Sige, balikan talang ko si Doc Grace Tan. Actually nakahuon na to siya kaina ho basi kung may kliyente siya bla nag-abot action doors. Kay dodrill lang siya kasabat sa cellphone kumukun sala. Nabalang ko naman itong lain nga number ang matawag siya. Pero anyway, ma-post na lang ko para hindi ko malang-alang. Ma-post ko anay for some commercial break ang pagbalik ta. Si Dr. Grace Tan and ang unahon naton party dengue ha kay area ang cases subong grabe ang pag-increase o pagtaas. Nano ang mga approach ang ginahimo sa mga barangay, sa mga naglaylain nga lugar na ibaloontay na. Alas 8:23 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakambing tinagaman nga amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Unahon ko lang kay arin na sa aton nga linya si Dr. Grace Tan sang City Health Office, no? Ariya silingkod nami ni kay parang at least may inform tag kag mabuligan natong ang City Health nga mag-remind sa public in terms ang dengue problem. Okay, ang dengue yati ang nagadalas ni mo ning lamok mo o nga ang mayara na ning daan sang ginhimo nga mga programa madugay na ara na sa template inasong Department of Health. Galing kita kung kay isang problema ara sa aton, kakalipat kita bla sa maproteksyon kag ang aton diring sarang nga mabulig sa ahinsya sang gobyerno. Now, joining us over the phone is Dr. Grace Tan. Magi-update lang ko siya sa pinaka-latest karon nga record for Bacolod City. Doc, how are you? Welcome to sa Action Hotline, si Action Art. Sir, good morning po sa imo kag sa imo mga listeners. Salamat gid sa time, Doc, nga ginatag diri sa Action Radio Bacolod kay siling ko unahon ko lang ning party dengue ho kay nagligad to of course damo gid ang nakibot no kay ang province perti pagid kataas. Bacolod City also may increase man. Anong latest, Doc? Nagnubo-nubo gid man sining ikatlo ng or sang nagligad ika-duwa nga semana sang June? Actually, sir, no, as of May 28, nga ito nga reporting date. Okay. This is week 21 from January 1 to May 28, no? We have 103.7% increase sa aton cases compared last year. Ang aton nga reported dengue suspect subong 165 with 4 kapatay
sa compared last year, we have 81 na may 2 kapatay. Kung ilang taon ta sir sa aton nga alert threshold, ang alert threshold meaning pang-warning na siya, nalambot na siya naton. Sige na, ina-base ni siya naton sa 3 ka years, 3 ka years nga trending. So kung nang taon ta, nalambot na naton ang aton alert threshold. Nagatungtong na kita sa epidemic threshold, which means nga hindi man kita maglayo siguro sa case ng province na damo man sila cases compared sa aton. Okay. So this all entails man kung hindi tayo magbuloligay, masaka pagid na siya nga masaka, and to top it all, it may claim lives nga hindi taman tani na na pwede gid tani mapunggan or pwede nga ma-stop ba na nga hindi na matabo tani. Aha. Pero subong after sa sining increase no last May, ano ma'am ang mga approach naton sining nga June, ano man may set up kita, sige bato naton sinang may mga daw sintomas sa pag check up sa ila kung magpadulong dira sa City Health? Yes sir, may kita nga dengue fast lane sa aton mga health centers. Okay. Para nga hindi ta na bada hindi naton man, hopefully hindi ma-neglect ang simple nga signs and symptoms nga hilanat and those trangkaso nga simptomas. So if ever any sa members ng household mag-develop or magbatsyag sang sini nga mga signs and symptoms, hilanat, waigana magkaon, galuya, mahimo gid makakagtul sa aton mga health centers sa City Health Office for consultation. Kay ang ginalantaw sa balasar nung kalabanan sa aton, ang ining apat na ton ka mga nagtaliwan because of dengue, apat gini sila mga refusals or delayed sa aton consultation. So siguro kung nagsimprano sila nagpakonsulta, natigaan sila proper advice on what to do, ma-avoid siguro ang complications na ginatawag. Now, ining mga barangay nga nagtap, no, anong ginhimo ta sinidok? May gin-distribute ta kita to nga inang mga ipatigayon nga ipanghulog lang makapatay sa posible ginapugaran sang lamok. Why pa kita fogging, no? Why pa na gina-recommend? Actually, sir, we still advocate for the 4S no sa DOH. Ang last na to na recourse, we hope na last recourse na ni kasi it may not be that sustainable nga amo ginang aton nga obrahon nga una. Okay. That is the fogging and spraying sa aton nga mga clustering of cases. Magsiling kita clustering that 2 or 3 cases sa succeeding 2 or more nga weeks, meaning every week may ara siya case. Okay. Or sa isa ka simana damo-damo ang case sa ina nga barangay. So that's what we prioritize for the fogging kay last recourse na siya. Ang nerviciding nato, meaning ginapang dagdag sa or ginapang butang sa stagnant water, they are all distributed na sa aton mga health centers. So aton nga BHWs nagalibot na sila nga mangdagdag sang nervicide nga ini para sa pitik-pitik, kag ginabutang ina siya sa mga stagnant water nga hindi marimedyohan. That means hindi gid mapangitaan solusyon nga malimpyuhan. Okay. Kay in a lot of times, sir, ang nakita ta nga source sa aton mga pitik-pitik kag ginailistaran, pwede gid tani naton mahimuan paagi, like iula naton ining mga containers kaya sila gatinir ang mga manglimpyo ng gid bottom line sang ara sa sulod sa palibot sa atong lugar. So most of the time mga neglected ni siya nga mga suludlan nga amo na siyang cause nga ang ginatiniran siya sang lamok. Especially kung ulan-ulan na balangadan subong sir, amo na nga nag-complement na siya sa rise or sa pagtaas ng aton cases. Amo na siyang ulan-ulan. Kaya kung kagmay lang, like, we also have this attitude, sir, no? Ang mga, like, mga buwis ng mga plastic cups or tansan sa palibot and bottles, empty bottles, ng mga ginapang-inom na ilim nun,
ara lang sa palibot. So kung maulanan siya, after 3 days, na ara na nadamang itlog na siya dayon ang lamok. Daw, may mga ara last iban galing recourse doon na kay... nasa, sir. Yes, sir. Yes, Doc. May ara galing Yeah. iban nga kundi doon maglain matyag niya. Instead nga, alimbawa, no, magpa-consult na sa health center. Ang iban niya daw, nagabakal lang sa kaugalingon. Doon sila yung nagabulong sa kaugalingon nila, Blaya, Doc. Siling kuti, maayo man na siya nga sa isang ginahimo nga inisyatibo sa public. Actually, sir, okay gid na nga we do make measures nga para sa aton nga nga ginabatsyag. You can go for paracetamol. Kag importante gid galing kay kalipatan is the pag-inom sang orisol or plenty of fluid, which is amo ni siya ang makapareplenish tani sang aton nga fluid loss sa time nga nagahilanat kita. Okay. So, ang kalabanan nato ni nga mga pasyente, abisar no both kabataan kag tigulang or mga dalagko, nang gadula ila nga gana magkaon, gadula ang gana mag-inom, ng sakit ang ulo. So, tendency is mahigda na lang kag parumatay. If hindi nato sila pag-i-encourage to drink more fluid, at the end of the febrile phase na ginatawag ta, which is like 5 to 7 days, nagataas ang hilanat, manaog ang hilanat, pero maluya ini sila because wala na nga daan sang na siphon or stored nga fluid sa ila mga lawas. Okay. So gadugang ang nubo sang BP, diri gadugang ang pagpanangluya pagid kag abis ang kadamaan because nadula lang hilanat ayo na. Kini sa dengue, pagpanaog sang hilanat after 5 to 7 days, diri ni siya set in ang aton nga complication. Diri ni ganubo ang blood pressure, diri ganubo ang BP, and diri nagakadto ang bleeding, diri nagasulod ang bleeding. Yes. Amo na galing tendency nga sining nila pag abot mo sa hospital kay isa kung lala na batyag mo, dito ka hala tugungan dugo kaya mo na may mga bleeding na nagali, Doc. Yes po, sir. This comes in after na sang febrile phase. Meaning sa nang wala na ba lang nga dahilanat, which is amo nang gina-claim sang kalabanan nga okay na kay wala nang hilanat. Pero wa ay madumduman nga dira pagid kumbaga counter attack na dira na siya magsaka pagid ang complications naton. Okay. So, why tayo bulong, Doc, nga amon abi, ginapangatag, paagi sa barangay, sa health centers, may mga available man na, Doc, no, nga kuning kaso do gabatya gadra, nga makapangayo ka sa health centers? Ang dengue naton, sir, supportive measures lang gid ang aton nga pwede himuon. Okay. And more than 90% sa aton mga cases, hindi kinanglan i-admit sa hospital. That is if mabuligan siya nga daan, hydrate, while ara siya sa febrile nga stage. Okay. So, the best thing is may hilanat, whether balaan mo na siya nga dengue or not, tagaan gid sang damo nga fluids at the first sign sa hilanat niya. Kay para nga hindi mag-complicate. So, after 2 days, siguro nga wala nagapanaog ang hilanat, with some signs nga daw hindi ka na comfortable, amo na paghatag sa pagpakonsulta para makakuha kita sang probably dengue NS1 para maghatag sa aton sang daw gauge nga dengue gid na siya, and also for the laboratories naton, CBC, platelet count, makuhaan siya sang blood pressure. Pero ang fluid therapy is a remedy nga kalabanan maubra gyud sa balay kag pwede nga hindi na ilambot sa hospital, which entails pagid kung kabataan, stressful pagid sa kabataan ina na situation. Aha. May aray ibang, Doc, nga gagamit sila nila ikuanan tanibla ining tawa-tawa kuno ikuanon nila gina-recommend ina, Doc. Duway man na yan, ho? Ang tawa-tawa, sir, is as far as I know, though still under study, damo pa siguro nga researches ang ubrahon sini kada mga initial phase pa lang na ang aton nga tawa-tawa. Pero ang bottom line is we have to drink plenty of fluid para nga ma-replenish ang fluid loss na siya. There are also people nga
ano gani ni encourage sang iban mag-inom sang dahon sang kapayas ang mapait because they thought it would enhance or improve ang immune system. Kasi di ba guba ang immune system mo kung ikaw masakit no dengue. So they thought na it would enhance ang immune system pagi sa pag-inom sa mga amuna. Pero ang bottom line again is wala gid sang definite nga studies na it can improve kag it can cure sang ato niya dengue. Dengue is a viral infection nga amo na ba ko kagina 90% is mostly inang home remedy lang gid siya kag does not need hospital admission. Yes. So siguro ang nga message dira is you take plenty of fluids sa tiyempo nga naghihilanat para nga hindi nubo ang blood pressure, hindi mag-complicate. So, pero kung magkadto ka na anytime sa City Health, kung nagasuspect ka nga doon, amo na ginabatyag mo, why man niya gid stricto na ginapatuman din ang mga requirements magpakonsulta ka, Dok, no? May triage kita, sir, no? Ang dengue kasi, sir, is usually wala na siya upod nga ubo kag sipon. Okay. So, kung pag triage, just like sa mga hospitals, pag triage nga purely hilanat lang siya, pwede siya makonsulta dayon, matigaan sang request, laboratory request. Pero kung may dala siya nga ubo, ubo kag sipon, so different na siya nga different siya nga story. Pwede na siya nga upper respiratory tract infection, pwede nga COVID na siya. So amo na siya napadala naton sa bro for testing naman. Okay. So, mayara man kita dito, Dr. Sir, nga pwede mag-attend man dayon kaya at least ma-rule out siya. Kaya nga tunod ang target is hindi lang siya mag-spread to other patients man ang ubo kag sipon kay na notice ta ini nga mga infection and respiratory tract infection dasig siya mag-spread sa iban nga tawo pag atching lang correct spread na dayon. So we would want na ilimit na siya ang spread man kasi hindi mag-cause too much of the damage sa aton man nga mga pumuluyo. Yes. So bali ang bro gali na Dok may ara na gyapon nga duty sa bong. Yes, sir. May ara kita gihapon, sir. Functional gihapon aton nga day center. Okay. Sige. On that note, Dok, salamat gid unless may ara ka paliwat ibilin nga mensahe sa mga Bacolonon nga naga-monitor karon nga aga. Sige. So, in behalf ng City Health Office, now we would like to thank everyone and our media partners for sharing sang burden, sharing sang aton na prevention sa pagdamo sang aton nga dengue cases sa aton sa Bacolod. And remember that ang pag-fight sang dengue is not just a one side lang nga pag-away, but it is a fight na ululupod kita tanan. Kay kung isa lang ka sektor, bisan isa ka sektor ang magbira-bira away sang aton ni dengue. Ang aton lamok, ang aton nga kontra diri, gagmay lang ni sila pero we need cooperation sang kada isa para nga matapna sa ini sila. So gagmay lang na siya, mas dagko kita sang sa ila, mas may dagko ang brains ta sang sa ila. Gani no, gagmay ka utok na bro nali wala ka na disgrasya ka, Dok. Salamat gid sa time. Sige, sir. Thank you po and God bless everyone. Halong. Salamat gid. Dr. Grace Tan tuon no, gagmay niyang lamok ti ang iyang nga ulo gani perti gamay na. Ti pero kung madisgrasya pa kita ang ulo tayo perti kidalalag ko. Kanlag ko sang utok ta pero tapos kita sa lamok kunali kon makadtan niya ka. Action Hotline! Amo na, kung in kaso, nga may mga hilanat ka muna or indikasyon, because at the end of the day, silimdo kasimple malang mo, kasimple lang bagay, pero basi amo pa ni makatuga, take note last May pa ang pinaka-last nila, may mga monitoring pa, pero may 4 na iyang napatay. No? May napatay. Amo na ang isa sa problema,
Kaya sa kagat sa lamok kung matapikan ka sang dinggi, di siya kay imuya. Action Hotline. Di mas mayugid nga dapat aton ini hindi pagkalimtan ang tanan nga mga panugyan sang aton nga mga otoridad sundon tagid pangawan panglimpyo obligasyon tana alangan tana karon nga City Health palimpyon sa mga stagnant waters balayta sa mga plastic nga may nagatiner nga mga tubig nga pwede itlugan sa lamok. Action Hotline. Na amo na kasimple lang ang pinaka the best gid panghawan nutod kada ako napon na para nga makalikaw sa ano nga problema. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, Pabalik na diri sa inyo palatuntunan action hotline. Good morning lang dira kay Saysay Rufino Dihito. O ginapatamiyaw manidod sa gamonitoring lang si Dimple and Boyet kuno. O si Nelmi and Mark. Si Nanay Angelica Batangas, Luisa Libuon, Purok Mabinuligon, Barangay Felisa. Thank you gida. Ninya Diday, Purok Kalatsuchi, Barangay 9. Gamonitor mo sila sa Barangay 9, no? Thank you gid. Salamat gid sa inyo, no? Karon kay i-check tani bing presyo sa merkado kay although buwas pa ma-increase, no, ang another set sang petroleum products man ang gina-expect naton ang domino effect sinibla ang local price monitoring unit sa Bacolod. May ara na mga nagasigi pa blang trabaho nila kag in a way nakita ko gali nagligad kung di nagasigi-sigi sa Burgos, like for example, nagasigi-sigi ang construction dira sang kwan mo sang merkado. So lantawon-ta ko nano ang nanong update na kay 2 months atong ginatag sa kontraktor nga tapuson nila, pero daw why gid makwan pa no hindi pa gid na hitso. Action Hotline. Kaya i-check tabi na ko nano ang sitwasyon sini kay isa ini ka nakita naton makapaayo sa merkado kung matapos ang construction sina kay ang sa may vegetable section to kundi ginatingwaan to nga matapos amo naging pagwa gani dang nagabalaligya sa mga utanon sa kuan mo dira sa may sagwa sa merkado o sa Libertad. Kumusta na halos natapos naman. Ang 2 months to nga ginambal to madayon ayan ina. Action Hotline. Kadungan kahapon sang Independence Day, damo kuno kwan. Damo gali mga nag-apply sa job fairs ang duli. Timayan na kay siling ko another na siyang income or palangabuyan sang tawo mo, no? At least may ara sang ulubrahan kabla. No, bisa na mo ni tanan nga daw pamantsagan ko do labuton gini sa June 30 ang sinakaay sang presyo sang gatong nga naga-translate sa dugang naman nga kagastuhanan ti ini kuan gid no problema sa publiko basta gani amo na nga mga increases kuoton mo sa bulsa mo iban sa imo sini income ti kon remedyo general kagaling hindi kaya galing kakuha sang increase ni sa wage nakiway man na malakip na sila. Action Hotline. Pero ang gusto ko may baluan subong kay ara man ang galina no hindi bala indikasyon nga naga sa recovery plan nga amat-amat nagiman nagadamo ang trabaho sa Negros and Region 6 nga na ara man ang gali sa duli job fair nga damo gali ang pwede mabaton da nga trabaho nga ma-generate para income sang mga wala ubra after graduation o nagligat to may graduation na sa kolehiyo o ang question after nila graduation din sila makanto. Online sa hotline. Ang nanong latest may mga meeting pabla ang RTWPB in the coming days kay doay pagidto subong maklaruhan ano tong direksyon kag ang mga aayo to sang hanay sa mga negosyante. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir Winnie Sancho kay gusto ta maka-update sa ila sa hanay sang mga mamumugon buwas pagin nga dugangan pagin increase sa petroleum products. Sir Win, good morning. Yes, at nga, basi mo no, nabinigid sa aton mga workers na
monitor sa imong programa. Salamat gid sa time no. Kahapon job fair sa Duli damo gali mga applicants man di damo pagli trabaho nga pwede ma-generate sa Bacolod gali sir kon may mga job fair ang Duli no. Kaya ang tabuon lang nila mag-job fair, no? Mante, siling nila kung na-implement ang kuan, ang wage order, damo manira, ang mga establishmento, kag damo ma-retrench. Kaya alam mo gani, may kuan gali, may opinion. Tiyan mo gani, mo gani siling ko na tawagan to si Winnie, kay yung balinan ligan, mapetisyon sila, kaya lugar reklamo sila nga daw ay gid. Ako niya personal ko niya nga paglanta because I am pro-worker, no? Gusto ko mabuligan ang kinanglanon sa mga worker. Siling ko nagligad to, may mga petisyon sila nga for exemption and all. Ngayon hindi lang niya na pag-ipatuman kag mag-job fair. Galida mo magalida application nga or job application nga available. O, kagtani, at hindi lang nila pagulaton mag-Independence Day o kung mag-Labor Day o throughout. Kung may aradaning opening, kung may mataong ganina nga bilang ahensya sa gobyerno yung in charge sa mga workers, kundi pwede man sila yan makakuhan, maka-generate sa obra, no? Kada, by the way, ginarespito, tama na ang appeal ng management sa NWPC, pero ito hulaton ta na lang nung i-resolve ina sa NWPC, hindi man taka-comment sina di sa, sa radio, kay base bilama sa judici, takay man tayo mag-file at mga kaso mo. Gani ang mga bangko lang yan, ginarespito ta na, kadlaton ta na lang, no, the implementation of the wage order yes ang June 5 effective na siya, no? I-implement ginayart regardless ang ila-appeal and opposition to NWPC. Siling ko ang lain lang ni galing kay because of although ara na no by 15 ma-monitor na sa payslip o sweldo sa mga mamumugon. Galing kay siling ko sir sa buwasi ang adlaw Martes mauna na nga daan may ara naman additional nga presyo o increase sa petroleum products may pending pang ginaduso nga increase man sa plitihan siling ko ba si offset man lang ng increase bala. Correct. Kaya mo na art gani nga nagapamatok sila pa sang naging patupa nga wage increase when as a matter of fact the wage hike issued by the Regional Wage Board will be negated, no, by the incoming, no, unabated increases in the prices of basic goods and services, no. While abot sang gasata nga presyo sang tanan-tanan nga balaklon, may 82 na ka-item sa ginaprubahan ang DTI mo. Okay. Itagaan nila sang suggested retail price. Adios. Kaya mga bakers na nagreklamo man, kaya nga rin nagmahal tungod sang bira sa Ukraine. Pwede masaka naman ang bilis ng tinapay. Ang bigas, magasaka naman sang 2 pesos. Sa pagsaka sang sang petroleum product, although ang mga distribution utilities, why man ang ibang nila nag-ausar sang gasolina, yung coal-fired power plant ni sila, magasaka man ang bilis ang coal. No, sa world market, kaya mo na pagsaka yung sinang domino effect, masaka man ang rate of electricity, including the rate of water and everything. So, muna sa amon pag nagambal kami that the wage, whatever economic gains that may have been gained by the workers will be negated. Mag-set siya towards ang incoming, na economic crisis. And included in that ang atong foreign debt almost 13 trillion, no? So, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, pasakaan nyo din yung interest rate. So, kung magsaka na ang interest rate, sigurado good maapektuhan tanan in terms of ang atong na inflation from 4.9 out sang last year ng mga August 2021, nagsaka na subong sa 5.4 as of May 2002. Ang ating consumer price index from 131 last year man, subong 135. Ang botsing ganon sina na ang purchasing power sang workers na nagapanaog naman tungod na kung siyang una tag 76 centavos ang value sang 1 peso, subong 74 na lang, no? So ang botsing ganon ang
ang real wage na 450 with the 55 peso increase, ang real value na 333. No? Okay. So kada COVID kang nadula. That is why, sakto ginahambal mo. Ma-offset, hindi lang ma-offset, negated yan nga mo na terms na diyan, no? Pero yun na lang, ito may increase. Kung wala ito gidabi, hindi ba lang balang na gidang mamumugon? Kaya wala buffer mo. Susunod niya, bisan damay lang at issue na ginawiran para hindi siya malumos bala to keep the heads of the workers above water. Okay. Pero kung sige-sige pagod niya, delikadong sitwasyon ka. Sir, kundi ara na yan, no, pending na saya ang may mga cases na gani na, no, inang parte sa wage manigyapon. Pero dyan ay ang iya balas ang kasambahay, duwa ita ni kuan gid maplastar ng ligad. Nanon niyang monitoring nyo, dapat sir by 15 may ara na gid man sang increase ni sa makasambahay kung pila gid sir gani ni para sa ila. Ang kakulangan bala natin dapat, no, araman sa Department of Labor ang inspection, no, dapat may monitoring, no, 4,500 kaya dapat may may SSS na kuan mo ang mga kasambahay. So mo na gani nga kung makamiting naman kami sa dason sa Regional Wage Board kay hindi pa ni mo sayan subong ang appeal sang management mo ay pa ni matapos nga may ginaduso sila nga reduction, no, sa application sa minimum wage sa Pacquiao rate. Liyag namon tagaan sang monitoring din yan kasambahay kung tutuod man sabi sa mga layo-layo nga mga kuwana. Ano pag monitor taman kung pila ginaan ginaano kag kung nag-inspection ikaw da why tawo ibilin mo ang formas, no, ginabili nila na pagkatapos hindi mo nakabalik, no. So kung nakuya tinanglan din special operation to determine once and for all whether the wage order number 4 or the minimum wage for kasambahay is religiously implemented or not. Okay, so Negros Occidental and Bacolod, ginanglan kung may kasambahay ka dira because kasambahay hindi naman ikatimbang inang nagabulig gida helpers balay mo kundi damo na dang included sa kasambahay. Kinanglan 4,500 gidapat ang sweldo do amo na sir. Yes, so kinanglan na 4,500. Kung higher na ang ilang sweldo, hindi mo na mapanubo. Kaya may ma-diminution of benefits, no? So kung mag 5,000 na siya, okay na na. Kung mag-over siya, 5,000, tinas mayo pagid, no? Pero practically speaking, subong mga kasambahay, pili man mo, no? Hindi ka naman, sa tutuhod lang, at hindi ka naman ka-hire subong sa kasambahay nga mangnubo siya sa 4,500, no? O kung 5,000, kasi mangita mo na sila sa iban niya nga kuan nga mga employer, but nevertheless kinanglan tagid tutukan kay kulang tao sa dili ata basta mo na ang atong kanon ng kasambahay nga mga implementation sang ilang minimum wage. Kag dapat gan ikita ko dira nga kinanglan ang barangay may monitoring ni sila kag daw kay kabalo ka helpless sila para sa inyo bahin limited man ang inyo o hindi nyo man sila na organize so ay mga muhiga kita ay sini unlike sa iban nga mga hanay sang mga nga may union nga makaistorya sa inyo ini sila yung isang representation bla. Correct, no? Sa ako lang kuan, no, may na I've been brought out mo para mabalaan sa mga local government kada barangay may ara kita nga datawag kasambahay desk mo. May counterpart sa peso nga mag-coordinate ang kasambahay kung may violation sa iya nga mga tenure and all of that. Pwede siya ka-report sa kasambahay desk, no? I-entertain siya sa isa sa mga kwenta. I-report nila sa local government. Who in turn will report the same to DOLE para nga matagaan sa aksyon, no? Ang ilang mga reklamo. So kung ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez, nagawin ang labor sector, no? Nga dapat i-revive. Kag-i-vitalize ining kawag naton kasambahay desk in every barangay because this would be a great help, no, to those kasambahay who have no alternative, no. Why sila sang kadtuan, no? Why man sila sang mareklamuhan kasi ibang ganon di man nakagawa sila blay luwas kun off day nila, no. So kung makuha ni art revive ini nga mga practices, it would be
the implementation of the new wage order intended for the kasambahay. Yes. Sir, isa na lang, masiwa, kita kung bill ginhatag sa balay ito, siling gubawara na gid. Pwerte ginang epekto sang 12%, no? Si amo ina ang pamangkot ko to sa nagligad kay Mandaluka, diri man sa Patricia, pagbugtaw ko sa kaadlaw, I think last week. Wala tubig. Pinagdiretso ko to ya sa kay manager Ma'am Harden, no? Kaya nga, siling ko sa iya, nagdiretso ko di si mo ya manager. Kaya kung nag-agi ko to siling ko sa complete department, itudlo naman ko sa department head, itudlo pa kag o tapos simuan pa sang schedule, GO, ano log that, it will take time. Kaya pumangkot ko siya, kung na nagduwa ang manager sa Basiwa. Kay di siya Basiwa manager. Pero may manager pa gidya sa Kwan, sa tawag ni Prime Water. Pinin ko ano ni siya, ma'am, yung sisi, tagyapon niya, oo. Pinin ko magbabayad kita sa Kwan, But, kaya nga sa bat ko ang nakapanukot siya Prime Water, ang Basiwa yung way dasukot. Kaya ini mga isyo, sa mga dasong ngay nadlaw tiyumpuhan tagad ni Art, siguro hindi man na ma-offend si Manager Harden kung mag-suggest kami, abi, na mapungko kita kag magkuhan, maginunanon, para maintindihan sang pumuyo, bala? Who is in charge? Manager sang Basiwa o kung manager sang Prime Water? Kasi hindi ko ang sa administration, Basiwa, pero sa operation, mo ang Prime Water. Kaya mo na siya leader, the existing water utilities naton is still a government-owned controlled corporation or is it a private agency by virtue of nasling nila nga in joint venture. Partnership. Partnership oo. Memorandum of basta mayara na sila terminology. Kasi kadamo kung may agreement din man dapat may kopya kita sa agreement para mabusisi natin kung ano gid ang kaundan sina nga agreement para ma-kwanta kung din ang aton diretso kadang parameters no sa aton rights as consumers hasta din bala. Yes, sir. Sige, timpuan ta na. Ano kay gusto ko ni balikan ko man ni si Manager Hardin kay pwede malanggali kung amuning himuon sa iban nga mga utilities pagid sa ulihi nga masulod sila into a joint venture agreement nga ang kapital sa tao may improvement, may kapital ang ma-invest kay kabalo ka lapit na malang like for example Seneco, lapit na malang na ma-expire ang prangkisa. Basi bla at the expense ang aton nga balayran nga dugang, no, masulod sa joint venture agreement like what had happened sa Basiwa, ti amuning sitwasyon, no? Tinawala na as kung joint venture ang lain gid matya ko sa Sibico they're leading towards privatization. Kaya ining mga alensya, ining mga alleged mismanagement at corruption, they are opening the door to privatization. Bisan ano nila na singgitan nga again sila sa privatization, but on the contrary, no, ang ila mga ginahimo halit sa konsumidor, no, nga kung barato man lang ang iyasang kung i-privatize ang isa ka electric distribution utility, di nang mas mayo kung magpabilin siya niya supervise, no. Likewise, hindi mo lang sa kuan, sakto ginang imo art number, kaya ako maayo man ko na kay Manager Harden, mapungko ta para maintindihan ta, gi-explicar ta sa pumuluyo. Kaya ang guwa niya daw kuan daw abi, bala, no? Bakla ang sa Tagalog pa. Kaya nga, sino manager ka to spiyak? So, operation may manager ka man di, pero ato ya Prime Water. Sino ya Basiwa, no? Tani dapat kung GOCC ini, they should be governed by the charter of GOCC and not by the memorandum of agreement between Basiwa and Prime Water. And because Basiwa is an institution imbued with public interest, the collective interest of the consumer should prevail over the corporate interest of the private company. Yes, sir. Sige, sunod nga si Manag, kay pasposted ko na, no, kay plano ko i-guest ko man di si
si Manager Hardin, no, para ba balaan naton mga update. Salamat gid sa imo, Sir Sir Winnie. Open man siya kuno. Open man siya. Yan ang balan ko, Partis Media. Open man siya kuno. Si Ma'am Hardin, no? Open man siya. Sige, salamat gid. Sir Frank, Sige, salamat. Good morning. Morning. Action Hotline. Kay nakibot ko, grabe gid mo. Ang 12% makon mo tanan na lang may indirectly gabayad gid man kita mo sang mga ginapatuman sang gobyerno, obligasyon ta na. Why man kita propiedad o negosyo nga pwede kita asukton sa BIR, pero in some other way, like for example, sa ginabakal na naton sa mga tiyangge, ang mga ginabakal naton adlaw-adlaw, ti may ara na da sang buwis kita, no? Indirectly nagabayad kita na. Kagway sa makasalbar da iya. Action Hotline. Nga kinang dalahig kita tanan. Ito di pa eksplikar tani, duwa kaya to ng manager na mo, kag nano ini. Ano mga expansion, ano mga mayad nga mga development dira sa mga promoter kag basiwa nga joint venture nga ni. Kay kabalo kay di lahog lawig ni siya nga tinuig mo. Action Hotline. Galing way nakita tiyempo ang mga reaksyon karon sa udto na lang ni no kay siling ni Mayor Bing, siling niya ang Truth Commission way problema, no? Kinanglanon gimana niyang kapang ang namuno ya pagid partikulisiyom. Yang kulisiyom importante na do ang ka-importante niya daw katulad sang recount ay kalain. Anong update sa recount, Mayor? May ara na, Mayor Bing, no, sa mga tao yada, may ara na update sa recount. Kaya ka-importante kung sang kulisiyom, pariyo man ka-importante sang recount. May inisipay ni, galing kasi ko ba si matapos ang termino sa incoming mayor o ay pamatapos ang recount blow? May tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Lunes kita nga presentation, Action Hotline na program June 13, 2022. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.